Paing hapo, Negros! Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapangunangan na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM Station, 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. 11 anyos nga bata sa Talisay City nga ginrescue gikan sa Puso Negro na Tukiban nga ginapaistar sa tangkal sang baboy. OFW nga taga Dumaguete City, biktima sa buka kotse sa guwasang isa kain sa Bacolod nga wala sa business permit. Tricycle driver na sapuan patay sa banwa sa Binalbagan. Kag sa good vibes, Bacolod Dog Pound ginrenovate. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, traffic lights sa Circumferential Buri Road sa Bacolod City ang ipang-adjust kasunod sa reklamo sa motorista. Natalan ang ipang-adjust ang traffic lights sa may corner sang Circumferential Road kag Buri Road sa Bacolod. Inisunod kay Patrick Lacson, ang officer in charge sa Bacolod Traffic Authority Office matapos ang reklamo sa mga motorista na wala man sang pagguot sang traffic sa lugar pero may traffic lights. Nagpaathag ang bitaw nga ginbutangan sang traffic lights ang area bangod sa nagadamo nga populasyon sa lugar. Dugang pa niya, magkabigman nga accident-prone area ang intersection kag delikado kung wala sang traffic lights. Ginareklamo sa motorista ang malawig nga paghulat sang green light para sa mga northbound kag southbound nga mga salakyan. Sa number 9, 2023 nga savings sa syudad sa Mamaylan pagagamiton sa pagbulig sa mga mangunguma nga apektado sa El Nino phenomenon. Sunod sa kay Mayor Raymond Tongson, may 23 million pesos nga savings gikan sa Calamity Fund sa 2023 ang syudad nga mo pagagamiton para sa mga proyekto nga makabulig sa mga mangunguma kaag pumuluyo nga apektado sa tumban nga ting-ilinit. May 11 tubtub 13 ka mga barangay ang may problema sa supply sa tubig sa syudad kasunod sa kay Tongson. Mga infrastructure projects, food packs, livelihood support kag bisan pa water filter machine o contract ang tuyo nga pagagamitan sa kabunga pondo. Dugang pa ni Tongson, hindi lamang rice farmers kundi pati man sugar planters ang apektado sa Mamaylan City. Naghuyang naman ang El Nino phenomenon sunod sa DOST pag-asa pero tubtub sa bulan sang Mayo ginapaabot ang drought sa Negros Occidental. Just recently, nag-augment pa kami 23 million pesos, no? May ara kami savings last year from the Calamity Fund. So, gin-augment ni naman for more projects pertaining to El Nino requirements, no? So, ginatapos na lang sang sanggunihan this week ang mga ang ilang legislative functions regarding that one and then ma-implement na kami sang inang fund. Sa number 8, padayon sa gihapon ang pagrasyon sang tubig sa mga lugar nga ginakulang sang water supply sa Bacolod City. Rasyon sang tubig nagapadayon sa mga barangay sa Bacolod nga makabig red kag orange areas ukon mga lugar nga may inoras lang nga nagatubod ang tubig. Humalin sa nagligad nga semana sa ginsuguran sa Bacolod City DRRMO upod sa mga pribado nga organization ang pagpanagtag sang tubig sa mga barangay nga ginakulang sang supply sang tubig. Ginsiling ni DRRMO head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, may 15 tanan ka mga water tanker ang gintalana para mag-deliver sang water supply sa mga komunidad. Nagagawa sa data sang DRRMO nga masobra 30% sa mga barangay sa syudad ang inoras lang nga may nagatubod nga tubig halin sa Basiwa Prime Water. Ang Manila Water Company, Amity kag Chamber Volunteer Organization, Red Cross kag opisina ni Councilor Cindy Rojas ang nagabulig deliver sang tubig gamit ang ginpahulam nila nga water tanker sa syudad. Kabahin sa mga lugar nga napalabot sa water supply, ang Barangay 27, Handumanan, Takuling, Mansilingan, kag Villamonte. How long na sa gali, Dok, ang rasyon eh? 2 months. Muna. 2 months. Kaya si Manila Waters, matinirin for 2 months. Enough pa ang supply? O ang source? Hindi, takamalo eh. Kaya, for example, kagapo, 5,000 liters lang to. Mm-hmm. Ang ikwa naman. Tapos kagina, busy
I think si Red Cross daw mga among mana. So 10,000 liters pa lang affected ng ilang ano. What if kung magsigisigi abi? Sa number 7, hindi magdubo sa tatlo tanan ka mga persona ang ginatudlo ang nagpangawat sa Gaysano City Mall sa San Carlos City, isa sa ila nakilala na. Nakilala na sa PNP ang isa sa hindi magdubo tatlo ka mga sospek sa likod sa pagpangransak sa Gaysano City Mall sa San Carlos City sa Biyernes Santo. Sunod sa kay Police Major Ryan Villasario, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, hindi pa mahingadlan ang sospek subong bangod nagaparay ng police operation. May mga saksi nga nakapanugid sa mga pulis nga hindi magdubo sa tatlo tanahan ka mga persona ang yara sa likod sa pagpangawat. Isa diri sa ila, nagapangidaron 30 anyos pasaka kaginausisa na sa pulis kung may pending siya nga warrant of arrest angot man sa kaso nga pagpangawat. Sa Biyernes Santo, samtaran ka mga baligyaan sa sulod sang mall ang nabiktima sa mga kawatan kagdagdangat sa 450,600 pesos ang balor sa mga ginpangkuha ng mga baligya. Tricycle driver na sapuan nga patay sa Banwas ang Binalbagan. Ginkilala kay Anthony Toledo, isa ka tricycle driver sa Banwas ang Isabela, ang nasapuan nga bangkay kaina las 8 sang aga sa katubuhan sa sitio Kangkong San Agustin, Barangay Bagroy, Banwas ang Binalbagan. May mga buno sa lawas ang biktima kag may busal pa ang iyang ababa sang siya nakita sa isa ka residente nga nag-agi sa lugar. Nasapuan ang lawas ni Toledo matapos ginpangita sang isa ka lalaki kundi inagahalin ang nagaring nga cellphone nga iya nabatian. Dumot ang ginalantaw karon sang kapulisan nga motibo sa pagpatay kay Toledo bangod sa kadamuon sang buno nga iya na angkon nga nagapakita sang tuman nga kainit sang suspect. Sa number 5, dismayadong isa ka pamilya sa OFW nga taga Dumaguete City matapos kamabiktima sa buka kotse sa guwa sang isa ka inn na diskubrihan nga wala gali sang business permit ang ilang itiniran nga inn. May report si Nico Delphine. Papauli na kuntani sa Dumaguete City ang pamilya sang OFW sang ilang matulupangdan nga nawasak nang nawala nga glass window sang ilang ginaarkelahan nga van sang ilang ginusisa. Wala nang pila sa ilang mga electronic gadgets, relo kag iban pa nga mga pagkabutang nga ginbilyan sa sulod sang van nga ginpark sa atubang sang inn nga ila ginitiniran sa dalan Lacson. Dismayadong magpamilya bangod magluwas nga wala sang security guard ang ila ginitiniran nga inn, patay man ang mga na-install nga CCTV camera sa Tamera Plaza Inn. Disappointing kasi pauwi na kami sana, nag-overnight lang kami. So dapat kaninang umaga pa. Nagwa sa records ang business permits and licensing office. Nagligad lang kasimana sang na-issuing notice of violation kag closure sa management sang inn nga wala sang business permit. Ginsiling sa himata sang tag-iya sang hotel nga malawig na nga wala sila nag-a-operate. Ang nagarenta sang second floor sang building among nagbaton sang pamilya sang OFW. Natungod sini, mag-recommend ang BPLO para sa issuance sa ikaduwa nga notice of violation batok sa management sang inn antes pa sang posible nga pagpatuman sang closure order. Nico Delphine para sa DGCast Negros. Sa number 4, masobra sa 24,000 ka mga voters ang igadilist sang Bacolod COMELEC ug kun igakaksun sa list of voters sini samtang sa Lunes naman pagasuguran ang ERB hearing. Ginsiling ni COMELEC Bacolod officer Katrina Trino Kanya nga sa Lunes, Abril 15, pagasugdan na sang Election Registration Board ang hearing para sa yatong nag-file sang ilang voters registration kag iban pagid nga mga transaction kaangay sang correction of entries kag iban pa sa ila talatapan humalin sang Pebrero 12 tubtob Marso 26. Sa among period, 12,228 ang kabilugan nga transaction nga nabaton sang COMELEC Bacolod suno kay Attorney Trino Kanya. Kung mayara gidman sang luyag nga mag-file sang opposition batok sa yatong nag-file para sa voters registration tubtob Abril 12 ang pag-file sang among opposition sa talatapan sang COMELEC Bacolod. Samtang
24,759 naman ang natalana nga igadilist sang COMELEC Bacolod. Sunod kay Trino Kanya, ini sila mga registered voters nga napaslawan magboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Nagapaday naman ang voters registration karon kag dako ang tigay nga makaparehistro sa mga ginasakdag nga satellite registration. So ang 12,000 na siya nga aton nga inog ERB naton, upod na da siya ang mga correction, ang mga reactivation, kaya ang mga transfer within the same city lang, no, from one barangay to another barangay. So which means, hindi man tanan ang total nga 12,000 ma-add up man sa aton nga total nga registered voters ang Bacolod. Kaya yung iban sila da nag-correction lang, although gamay man na sila nga number. Mm-mm. Pero whatever opposition, amo nang entertainment sa ERB? Ang opposition naton dapat ma-file sila, no, kung may aragid man mag-oppose, no, sa application sa isa naton kabutante. Ang aton nga deadline for the filing of the opposition is until April 12 lang. Sa number 3, Panay Guimaras Bridge Construction ang mauna anay antes ang Guimaras Negros Bridge. Nagapadayon na sa karon ang detailed engineering design para sa Panay Guimaras kag Guimaras Negros Bridges. Sunod sa kay Regional Director sa DPWH Region 6 nga si Sunny Boy Oropel, ang detailed engineering design sa masobra 13 kilometers nga Panay Guimaras Bridge kon Phase 1 ang mauna nga mahuman sa Disyembre sini nga 2024. Masunod naman ang Phase 2 nga 19.47 kilometers nga Guimaras Negros Bridge sa December 2025. Mag-uumpisa ang construction sa Phase 1 sa 2025 kag ginalauman nga mahuman sa 2028 antes matapos ang termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang Phase 2 naman kon ang taytay nga mag-aangot sa Guimaras kag Negros ang hindi pa sa karurapat o kung saan ugid masuguran. Sa number 2, lokal nga opisyal kasubungan national officials ginakalipay ang promisa sa presidente nga lagdaan para mangin isa kalayi ang Negros Island Region Bill. Para kay Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez, nga amuman ang presidente sa Negros Association of Chief Executives, isa ka historic milestone ang nalambot para sa isa ka unified Negros. Ang promisa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sunod sa iya, nagapakita sa pagkilala sini kag pagsuporta sa mga tinutuyo sa komunidad. Panugod naman ini sang duga nga mga higayon para sa bag-o nga rehiyon. Labing ginapasalamatan ni Benitez si Presidente. Hindi lamang kadalagaan inibahin sa legislation sunod sa iya. Nagadalaman ini sang mensahe kung ano ang mga lalambuton bilang mga pumuluyo. Tuman nga nalipay man si Senate President Juan Miguel Zubiri sa pagsiling ni PBBM sang Lunes nga pirmahan niya ang NIR nga mangin layi. Mangin kabahin na sa maragtas inisuno kay Zubiri nga bunga sang tinuig nga pagpangabudlay kag consultation sa mga pumuluyo sang isla sang Negros kag Sikihor. Si Zubiri ang principal author sang NIR Senate Bill. Para naman kay Senator JV Ejercito, very good news ang among asaad sang presidente. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Abiso, ang masunod nga balita, ang sensitibo. 11 anyos nga bata nga gin-rescue matapos ang inkastigo kag insulod sa Puso Negros ang iyang iloy kag sa iyang mga tiyo ang nadiskubrehan sang DSWD sang Talisay City nga wala gali ginapaistar sang iloy sa sulod sa balay kundi ginapatulog sa tangkal sang baboy. Ang bata sa karon ang nakagwa na sa ospital. May report si Nico Delphine. Nakagwa na sa ospital ang 11 anyos nga bata agin pulian kastigo sang iya iloy kag mga tiyo antes ginsulod kag gintakloban sa idalom sang Puso Negros sa Barangay Concepcion sa siyudad sang Talisay. Tatlo ka adlaw nga napreso ang bata sa Puso Negros nga gintutdan pa sang iya mga himata antes tigayon nga nakapalagyo kag nakapangayo sang bulig sila mga kaingod. Ginsiling ni Talisay City CSWD Head Dionela Madrona nga sa tangkal sang baboy ginapatulog sang iya iloy ang bata kag sa ospital lang ini.
Una nga nakatulog nga may ulunan kag foam nga matulugan. Oh, manang hambal niya. Niya dragit ko yung mam gatulog, yung mam sa tangkal. Wala sa siya sulod sang balay sa tangkal. Siya yasin ko tibiin ka, may daw papag ang tangkal, may folding bed. Hindi ka pungko lang ko. Bisan si Madrona ang hindi makahangop sa brutal nga pagmaltrato sa bata nga hasta karon. Hindi magihong na wala nga kamot sa gilampusan sa martilyo sang isa sa iya mga tiyo. Kinanglan tayo unang iya bibig na nagkalagisi. Gusto ko na i-emphasize kay kabrutal gidla sang ginhimo sa iya kag inhuman. Continuous pa na ang iya gidyang physical, no? Nga mga interventions like pabulong siya sa ortho, tikain na si Mayor nagambal man whatever she needs ang syudad dya handa gid. Ang iya mga tiil may mga kinagtan sang pitbull matapos man niya ginsulod siya sa cage sang iya nga iloy. Ginistorya sang bata nga naakig nga iloy kag mga tiyo sang wala niya napuno ang drum nga ginapasaguban sa iya sang tubig halin sa malapit nga sapa. Madason siya ginpulian kastigo kag sang daw wala na sang animo ginhulog siya sa Poso Negro nga para sa higko sang baboy. Sa pagbisita ni Mayor Neil Lizares sa biktima sa ospital, nagpasalig siya nga mabuligan ang bata para mapangitaan sang pamilya nga among magasapupo kag magapalangga sa iya. Hindi manabi makasalig ang katapos ang CSWD sa iya kaugalingon nga mga himata nga mukuntani magasapupo sa iya karon nga yara na sa detention cell ang iya 28 anyos nga iloy, duha ka mga tiyo kag live-in partner nga responsable sa pag-abuso sa iya. Ginpasakaan na sila sang kaso angot sa pagsupak sang Republic Act 7610 o kunang Special Protection Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination. Nagwa sa pagpangusisa sang otoridad nga makabig unwanted child ang minor de edad. Uli siya nga nakaeskwela sa edad nga 5 katuig kag sumugod sadto. Ginimo na siya nga kabulig sang iya kaugalingon nga pamilya. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, Bacolod City Pound ang ginamat-amata na kaayo. May mga animal welfare group ang nagbulig sa pag-repaint sang dog pound. Daw magdumdum ka mo ngayara sa art gallery kung inyo makita ang mga matahom nga mural painting sa sulod sang ginakaayo nga Bacolod City Pound sa Barangay 35. Pila lamang ini sa mga obra sang artistic crew nga nagbulig upod sa katapos ng City Veterinary Office para matagaan sang maayo nga temporaryo nga ilistaran ang mga layaw nga hinuptanan sa City Pound. Sa pagpangusisa ni Assistant City Vet Dr. Jack Kabugwason, ginlimpyuhan kag ginamat-amata na kaayo ang mga naguba nga grills, mga kennel kag kudal. Napakaayo naman ang naguba nga gate nga sadto ginpalagyuhan sa mga ido sa pound. Nagabulig man sa nagapaday nga renovation ang makatapos ang Animal Welfare Organization. Sa totoo, grabe gid nga mun pasalamat sa ila no kay aside from the monetary support ang dako gid ang bulig nila kay damo gid ang mga volunteers coming in nga gahatag sa mga dog food. Gahatag dito mga supplements and even may mga grupo nga gasulod dira para magbulig lang paligo sa mga ido para maging adaptable ang mga ido. Kasi nga aton mga kennel subong gin-reserve na namon para sa mga quarantine dogs, mga bago-abot, sa mga dogs gid nga medyo aggressive kag sa mga dogs nga hindi healthy nga gina-treat pala namon para for easier monitor. Barb, at least doon napatahom-tahom na gin after long for the longest time no ang City Pound sa Bacolod. Kag makita minong kung may partnership. Correct. Nag-uog yun ang tanan, dako gid ang malambutan. Sa pagbuligay nila gin tanan. Kag mga ka-DJ Cast, diyag na akong i-greet ang akong partner diri, si Romeo Sobado sa happy birthday. Thank you. Kumbigya po na. Kaya kami itong mga balita sa Negros, Subong, Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Panahon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buhas. Ako naman si Romeo Sobaldo. Mayong hapon.